Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, ikatatlo ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2020. Ang Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining mga inoras. Upo na mga report sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon sining Biyernes? Oks lang ati may hiling nga gawon gid sa sining adlaw. First week, first Wednesday o first Friday. First Friday gali subong na Wednesday pa lang. Friday na tagali subong na. Unang adlaw sang Biyernes sa bulan sang Enero tuig 2020 mga kaaksyon. Sige, kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Oks lang kamo sining mga inoras. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa bugos nga probinsya, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa Oriental side man, sa imbukada sang Biyernes Santo, kadamo sa mga balita, no? Sa Sagayto may bata nga 1-year-old na sunog na dala sa pagtupok sang ila sining nga puluyan sa syudad pagid sang Sagay. Mayara man duha ka pulis nagduelo, isa ang pilason, while sa Dumaguete isa ka abogado.
ang ginlutang mga kaaksyon kay nasa ngaga. Tima lang ito kaluwas ni ang abogado sa Dumaguete nga ginabulong dito sa Dumaguete City Hospital. Matayan ang dugang sini karon nga mga report sangot sini mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalagan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial balita ni Aksyon Artay Hopon pagpabakod sang emergency kag control center sang probinsya prioridad sang PDMP sa tuig 2020. Balita naman sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Barangay Kapitan sa Barangay Tangob, si Kapitan Noli Villarosa nagpadala sulat sa syudad nga hindi mag-intra sa business one-stop shop. Ay na, nung hindi kaya mag-intra din kaya nga barangay yaman. Isaylo na siguro sa barangay tingbugto para magklabugto sila tananda. Nga daw pinasahi niya, permiya si Kapitan Villarosa niya. Din sa iyang klase sang syudad yan na party ni Sir. Nagro kapitan ka pa na sa barangay Tangog. Tapos hindi ka malang mag-participate sa one-stop shop. Nano ini may protection ini sa mga negosyante sa imo sining nga barangay. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa 72 milyones pesos nga balor sang Cebu na konfiskar sa Bacolod City Police Office sa tuig 2019. 72 milyon na makin mo na. Huwag pa nalabot sa nalastro siguro na tulo nila. Sa Nukpo naman nga balita, nagapanimahong nga patay galawas ang tao na sapuan sa Banwa sang Morsya. Balita naman sa kay Aksyon Eden Abuso sa patrol, LTO Bacolod nabato na ang memorandum angot sa 15 oras nga seminar para sa mga aplikante para sa driver's license. LTO Chief Tampos nagpahayag nga wala pa mahibaluan kung sano iga implementar ini. Samtang sa ato naman out of town nga mga balita sa siyudad sang Sagay. Nakafokus subong sa siyudad sang Sagay ho. Balita na Aksyon Tomon 40 pia pulis pilason matapos ginlutang sang abyan nga pulis. Isa katuig nga bata na litson matapos nga masunog. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. 39 anyos nga lalaki may kasong rape gindakop sang kapulisan. Sa syudad naman sa La Carlota sa Central Negros, 39 anyos nga lalaki pilason matapos ginlabo sa syudad sang La Carlota. Samtang sa ato naman sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon o Radyo Bacolod. Pagpatuman sang partial deployment ban sa Kuwait, permado na sang dole. Kag 2020 national budget permahana ni Presidente Duterte sa Lunes nga adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sila yarian ang resulta sa aton sining nga unang draw, first draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Biyernes, January 3, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 12, 23, liwat 12, and 23. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
ito aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagan. Standby na sa sunod-sunod nga mga balita sa aton sining nga mga action reporters, mabatian na sa dili gilamang madugay. But sa aton sining nga mga kaaksyon sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyo ang tampag tumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule nagatinlo sa imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Inimana nagabulig panubos ang imong blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Sarang mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, farmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarang man mabakal na online, kundi gani pa-deliver sa inyo sining nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:04 ng aton oras. Sige sa iluhan tananing mga balita sa aton sining nga mga action reporters. Unahon tang balita gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa pagpatuman sang partial deployment ban bla sa Kuwaito. Permado na sang dole. Sadya ning imbis nga manog sulod tato sa Kuwaito, hindi tak sulod to kay daw ipatuman gid nila. Kag 2020 national budget permahan na ni Presidente Duterte sa Lunes nga adlaw. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report.
Dansang balita ni Aksyon na Dorel Cabato. Ang sini Aksyon Dorel. Yes, Action Rex sa karon permado na ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang memorandum nga nagapatuman sang partial deployment ban sa Kuwait. Ini kasunod sang pagkapatay na naman panibagong kaso sang pagpatay sa OFW nga si Jeneline Villavende nga ginapatihan ginkastigo antes ginpatay sang iya amo nga Kuwaiti. Sa memorandum ni Bello ginmanduan sini si POEA Administrator Bernard Olalia nga gilayon i-convene ang governing board para sa gilayon nga pagpatuman sang deployment ban sa mga OFW sa Kuwait. Pag sa kupon sa nga amo nga deployment ban ang mga bag-o nga OFW kag ang mga magabalik nga mga OFW. Ginmanduan man ni Bello si Olalia nga ilakip man sa impormasyon ang pagpatuman sa nga moratorium sa pagproseso kag verification sa mga individual contracts kag job orders para sa mga bag-o hire kag mga magabalik nga mga OFW sa pungsod Kuwait. Samtang sa iban nga balita nasyonal, sa Lunes na nga adlaw, Enero 6, natala na nga pagapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 4.1 trilyones pesos nga national budget para sa karon nga tuig 2020. Suno kay Presidential Legislative Liaison Office Secretary Adelino Sitoy, pati gayonon ang ceremonial signing sa Malacañang. Wala man naging kumpirma ni Sitoy kung may mga bahin o kung na probisyon sa national budget nga i-veto sang presidente. Una diri ginapahayag na ni presidential spokesman Salvador Panelo nga mahimo i-veto sa nga presidente ang pila ka mga unconstitutional provisions sa 2020 budget matapos ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga mayara sa gihapon sang insertions ang Kamara nga naglabot sa 83 bilyones pesos. So sa karon wala pa sa nga kumpirmasyon o kung informasyon kung may i-veto ang presidente angot sa 2020 national budget. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Dorel Cabato. Unang nga imbukada sa aton sining nga mga balita na batian, wala ginamang manugay. Sige, sa iluhan tanang nga mga balita sa aton sining nga mga action reporters. May unahon taniya na yung balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sasagay naton standby, Action Tomon 40. Ining paglutang na isang duwa ka pulis. Galing disgasya giding isa ka pulis ni siyang napuruhan, siyang naiguan ang isa arestado sa taga Tabaw Sagay City. Ang isa taga fabrika. I-check ta ni bing assignment nila daw sa Buanga nimo. I-check ta lang ni karon dugay-dugay. Kag plus ining nasunog subo-subo man nga balita, pero pagkaronan ko lang na ang detalye ni kay yari si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sining nagapanimaho man nga patay nga lawas ang tao nga nasapuan sa banwa sang Murcia. Yari ang kauda sa report de Aksyon Brian Morden sa banwa sang Murcia. Aksyon Brian. Action Rex nagasandig sa motorsiklo sa ining isa ka bangkay nga nasapuan kag nagapanimaho na kahapon sang aga dira sa may sitio nato barangay Kaliban Manwa sang Murcia. Action Rex ining biktima ginkilala sa kay Alejandro Panganiban, 58 anyos, may asawa kag residente ini siya sa barangay Kanlandog sa Muman nga Banwa. Sunod diri kay Police Major Robert Diocos nga ining nasabit nga biktima ang napanimahuan na gid lamang sa nasabit nga lugar kag sa gin-check nila ini ang kon victim way na sang kabuhi, of course kag may igo ini sa iya sining likod. Sa area Action Rex naka-recover ang kapulisan sang isa ka empty shell sang kalibre 45. As of today, duway pagid sa may matumod nga suspect ang nasabit nga kapulisan, pero may ara sila sang person of interest agin invite bangon namo nga tawo ang masami nga upod. Farmer
confirm malang ini ang nasabit nga victim. So ang ilagit invite gina-kwan pa nila, gina-check pa nila kung anong iya sining kang tanan kag mismo ganing ining invite nila kwan man voluntaryo man nga pa-check sa iya sa galingon kag naghatag sa iya man nga testimonya. So way panabalaan kung ano ang dangtan o resulta sining nasabit nga investigation. Check na to, barangay Canlandong, o siya na February 2, at about 12 noon. Ang gusto natin dito, si Alejandro Panganiban, 15 years old, very oil, of area. Tapos, meron siyang gunshot wound na daba at merong empty shell ng caliber 45 pistol na Ilang empty shell, sir? Ilang sugat niya, sir? Ito lang ang sugat niya, 1 empty shell. At suspect po siya sa autopsy. Mga ilang days na kaya doon sa sir, sa yung namatay siya, sir? We are trying to determine that dahil anong matagpuan siya, nasa state form of nangyari. Hinanap pa siya ng pamilya niya, sir, yung ilang araw na? Wala, tinawag sa amin doon ng barangay at yung aking investigator something. So, gusto nyo doon sa circumstances kung paano nangyari. I see. Pero yung pamilya, sir, nakipag-angot na rin sa inyo. At sa nagsamarang portion sa palayag ni Bihocos Angot City. So, kung anong resulta sa autopsy, kagano ang ilang sila paglantaw sa person of interest na nag-voluntaryo, hatag man siya sa nga statement, ipalap na ton sa manwasang morsya. Pinabalita gikan sa Nokpo Action, Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuan tanay ang Sagay City. Naka-standby si Action Tom Monforte. Maki-update tanay sining mag-abyan malang nisla kuno. Nga nagpuligid sa lutanganay, basi kulang ang ininom. Basi nasubrahan man ang isa. Kung nga nalutangan ng isa ka miyembro sang pulis, no? Ay kasadya gid dapat nakainom-inom ipaiway gid ina, no? Ibutang sa lugar. Hibaloon tani ang report ni Action Tomonforte angot sa sining mag-amigo nga miyembro sang pulis ang naglutanganay isa pilason. Kag isa ka tuig nga bata ho patay matapos nga masunog sa Dakbanwasang Sagay. Yari ang kauda sa report ni Action Tom Monforte. Tom? Isa naman iya ka shooting incident ang naglumtad iya kagabi sa Purok Paghilio sa Barangay Fabrica, Ciudad sa Sagay, Enero 2, 2020, pasado alas 10 ang takna kagabi Action Rex, kagang biktima amo si Patrolman Axel Lago E. Soberano, 25 anyos, single. Kag nagapuyo ini sa Purok Mabinuligon, Barangay Tabao, Ciudad de Manila, Sagay. Suspitsado amo si Police Corporal Elver de la Cruz E. Garcia, 26 anyos, single. Kag kadua ya gini Action Rex gin natiruhan ng iyang classmate, best friend niya sa makadua ka bisis iya sa likod. Kaga bangon si Action Rex na recover iya sa mga kapulisan sa Sagay sa pag-imbestigar nila ang duwa tanan ka mga 9mm caliber pistol sa area isa din iya Action Rex na tabo ining pagluthang sa kay Patrolman Axel Lago E. Soberano. Classmate na ini sila Action Rex sa college kag best friend din sila pero bangod sang nakainom na siguro ni Action Rex. Rason nga daw wala gid nila guro na punggan, sining suspitsado na lutangan niya ining iya best friend sa likod iya nga porsyon sang iya nga lawas. Tingog ni Police Major Antonio Benitez sa interview sang Action Radio kay na Action Rex. Mga kapulis hindi ni siya na-assign diri sa Sagay, pero diri na sila ng pulis sa bahay sa Sagay.
Tapos mitanay ni sila sa college, ang isa na-assign sa South Negros, ang isa na-assign na sa Zamboanga. So, kita na sila nagagaday. Yung niapon dito sa balay ng suspect sa publika. Then, after siguro pa niapon, based sa statement sa witness, medyo nag-happy sila gamay. Sa uli, naglalisay niya sila nung may inistoryahan sila nga hindi na sila mag-intindihan na sa istorya, naglalisay sila. Sa uli, nag-lunta din ng pagtiro sa suspect sa biktima. Nag-naikot niya siya sa likutin po sa niya hawak portion. Kinakalupok po sila na ito. Allegedly, may duha sa kapila. Sinapakonfirm pa natin kung yung duha kapila sa puro entry or may entry kag may exit. Ang suspect mong yung custody sa atong custodial facilities sa biktima. So, kinala sa Bacolod, sa isang hospital sa Bacolod. Gagabangod sini Action Rex ang suspitsado subong area hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP agod sa nagakaigo iya nga disposition sining iya nga kaso. Kag angot naman Action Rex ining isa iya ka sunog nga nagluntad man iya kagabi pasado alas 8:30 ang takna iya kaga sa lugar ini Action Rex sa din sa Purok Yarda, no? San Agustin, Barangay Paraiso, Siyudad man sang Sagay, nga sa din ang nagapanag-iya sining balay amo si Generos Limpagi, Villarosa, 28 anyos. Kaga totally damaged ni Action Rex ang iya nga balay nga nasunog. Kaga ang nabilin gid lang sa iya nga balay, ining iya kabataan nga si Muhammad Makamimis Ilis Limpagi, 9 anyos. Ang kamagulangan, ang ikadua, 8 anyos, ang ikatatlo, 5 anyos, ining kamanghuran nga nagaedad sang isa ka tuig, nga mo si Mireros Limpagi Villarosa, amo ini Action Rex ang wala gid makatigayon nga masalbar iya sang iya nga utod, kaga 80% sang iya lawas, nasunog Action Rex upod sa ilaya nga balay. Kag bangod sini Action Rex, ining balay nilang na himo iya sa light material, amo ni Action Rex ang naupos gid sunog kaga estimated nga damage sa ila balay balor gid lang sa 10,000 ka pesos pero masubo bangod nga ilaya kinamanghuran nga mo si Mireros Limpagi Villarosa amo iya ang naupod ka sunog sa ila nga balay. Kag pasado alas 8:30 alas 9 gindeklarar iya sang Bureau of Fire diri sa siyudad sa Sagay nga fire out na Action Rex o kung tapos na ining ilaya nga balay human kasunog o post Action Rex, no? So ang development sin Action Rex padayon pa yang pag-imbestigar sa Bureau of Fire o protection diri sa Sagay kung ano gid ang kabangdanan sin Action Rex kapag kasunog sang ilaya nga balay. Amo ni madulong nato mga report diri sa siyudad sa Sagay. Action Tamon 40 nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Subo-subo maning balita, no? Sa parts ng isa ka pamilya dito sa fabrika sa may isa ka barangay sa siyudad sang Sagay nga nagtupok sining kalayo sining 1-year-old lang nga bata. Nahamukan giniguro sang tulog nga way ni sa masalbar. Anyways, padugangan lang ng follow-up ni Action Tomon 40 sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa mga lugar plus sining duha ka mga miyembro sang pulis. Actually, hindi man na assign sa aton. Isa sa Zamboanga, isa sa Surgabayin sang probinsya. Hindi man assign diri sa Bacolod, hindi man assign sa Cadiz, pero taga Cadiz sila. At taga Sagay sila. Ay, kasadya, no? Sige. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:20 na nga oras matapos ang balita ni Aksyon Tomon 40 gikan sa Dakmanwas ang Sagay kadtuan tanay ang Bacolod City Government Center naka-standby si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa palayag ni Kapitan Villarosa nga nagpadala siya sa sulat sa syudad nga hindi magpasakop sa one-stop shop din sa iyang barangay niya. Hindi siya magpasakop yan. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale.
Action Rex hindi magpasakop ang Barangay Tangob sa nagaparayon nga business one-stop shop sa Bacolod Government Center. Nagdiraman sa annex building sa BGC Action Rex. Interview sa Action Radio, gintahag din ni punong Barangay Noli Villarosa nga nagpadala inisang sulat kay Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. bilang miyembro man sang Ease of Doing Business Core Team sa Bacolod nga nagapahibalo sila Action Rex nga hindi mag-intra ang Barangay Tangob sa business one-stop shop nga magatakop sa Enero 20, 2020 Action Rex. So kay Villarosa, luyag niya nga ang mga taxpayers, ang mga negosyante siya barangay, dito magkuha sang barangay clearance Action Rex sila barangay para iya idi maistorya kag madisiplina. Ganehemplo diri ni punong Barangay Villarosa nga may mga negosyo siya barangay nga makabig illegal structure Action Rex kag may mga negosyante naman nga nagalapta sa ila sini nga mga basura. So sa kay Villarosa, Di ba may puder na sa pagsaway na kag pagpasira sina? amo na ganito Action Rex gusto niya dito gid sa barangay matubangay ang mga negosyante Isang naganegosyo na nga wala naging kantuan, anay manugawad na mo lang pag-stricto niya? Hambal ni Action Rex may mga negosyante nga daw isog pa kan sa iya. Nga tunod siya ang barangay official mayara sang poder nga disiplinahon ang iya sining nga mga pumuluyo. Rason nga sunod siya may obligasyon ang kada negosyante siya sining nasakupan nga magkooperar sa mga barangay officials para man sa kayuhan sang Barangay Tangob Action Rex. Kaina sa interview sa Action Hotline muno dito ni Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. nga himuon sini task case or pasakaan kaso ang mga non-participating barangays like Barangay Tangob Abi. Dapat gidi? Ambal sini ni Councilor ni Villarosa, ni punong Barangay Villarosa. So sa Action Rex diretso manina ka syudad iya manina gina respeto ngayong kaso nga madayon gid man ang plano ni Sir Montoyo nga mag-file sang kaso batok sinisiya. Pero sa iya sini nga end ni Kapitan Villarosa, ang purpose sa mga Action Rex ma-orient ang mga negosyante nga dapat arab lang mga basura kanila nga nagalinapta ang baho sila palibot vicinity sila mga negosyo amo sini ang luyag sining niya nga malikawan sa ulihi nga so siya dapat para sa kayuhan sang Barangay Tangob madisiplina ang kada taxpayers kag negosyante sa iya sini nga barangay. Aring tingog ni punong Barangay Noli Villarosa. Nagsalat na kontra sila. Tungod nga padamo na diri sa mga naka-illegal structure. So gina-prevent naton ang nga dapat makontrolar ko bala kay kontra na karon hindi ko makontrolar mawala list ang mga naka-illegal structure stricto ko. Damo-damo illegal structure. So subo makuha na sila mga business permit. So amo nang akon nga bargaining sila nga dapat sundon Manila ang barangay. Hindi dati damo ga isog paglapot nila kay kasalik sila nga bisan ba mo pwede man sila matagaan bisan di gagis barangay under the law na daw before 1 week matagaan mo na sila pero ako dagi na stand ko nga ginatindugan ko, hindi ko sila madisiplina. Ang akong sa barangay, hindi mo na pwede ang away mo. Ang akong daya is bululigan dapat nga magpupira man sila sa barangay. Hindi, this is not my personal. Hindi, dapat kilalahon man nila ang barangay. May nagapadalagan sa barangay nga dapat sundon man nila. So, amo na nga akong ginaprevent nga kontra kami karon mag-isnagtanada sa mga tao ko. So, mas maayo Chris barangay nga tagaan na mo sila business permit nga mag-intindihan ay man pala win-win solusyon nga dapat sundo naman ang barangay bisan basura nila pang lamhit lang nila so kabudlay Rex na batian sinugid dapat ang masunod sini ang barangay o ang city sa sining one-stop shop action day. Ambal nang gipamangkot naton si Kapitan Villarosa nga sang executive order nga ginpapanaog si Mayor Bing nga naga-require sa tanan nga 61 barangays nga mag-participate sining business one-stop shop. Pero sunod sa Action Rex amo mata sa gihapon ang iya sabat ang iya sining nga panindugan mas bayo nga sa barangay hall sang Barangay Tangob magkuha sang barangay clearance kag mga sidula ang mga negosyante sa siya sining nga barangay para iyay ni ma-orient. Why nagkaroon freedom na ang bisan sinoda nga pwede kagawad na sang sidula kag ano pa to? Barangay clearance. Barangay clearance pwede gila nagagamit kag gawad to sa syudad Correct Action Rex.
Ginkuhan taman gani isang statement si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. So siya sini nga endyate gin sang December pa lang gintipo na niya mga punong barangay sa Bacolod. Kag gin remind Action Rex sang ila sini nga obligation kag sang EO man. Ano niya ni sinuning kapitan da sang tangob man? Si Kapitan Noli Villarosa. Kapitan Noli Villarosa. Former ABC or Liga ng mga Barangay President. Sa din na sa nagliga? Sa may syudad sa Bacolod. Sa din siya nagliga? Diri sa Bacolod, siya lang previous, no, nga presidente. Okay, siya ang mga kapitan Action Rex. Muna siyang nagbulo siya si Punong Barangay Lady Glass Gonzales ang Barangay Takuling. So, bantayan taning development. Tapos madayon, no, ang test case, ngay pasaka ni Sir Montoyo. Hindi dapat hatagan igtalupangod sa syudad tayo. Hindi magsali ka wakal lang si Montoyo nga wakal. Abi pa matudi, Sir Montoyo. Para nga mga pamatudan man ang siban nga mga barangay nga may kasubong sila nga kaso, ho? Ito ginabali, wala yan ilang one-stop shop sa syudad ra? Kaya hindi man Action Rex Barangay Tagum ang hindi pa man kompleto ang 61 ka mga barangayan sa Bacolod. So kay by Monday amo pa tong expect na sa Montoyo nga 100% ang participation. So base pa lang magdigwat, no. Pariho lang na ginadeny na ni sino na ni Villarosa. Ang syudad ta. Kaya ang purpose ka one-stop shop para walang hindi ka na kinahanglan maglibot-libot pa no, from NGC tanan nga mga clearances ara na to. Hindi ka na kinahanglan magpa-City Health Office kaya ara naman to ang lamisa ka CHO. Hindi ka na kinahanglan magpa-Bureau of Fire Protection kay may BST man to Action Rex. So wala iya lamisang barangay tangob sa NGC? Wala, bakante, no. Wala sila representative nga ginpadala dito sa may Bacolod government. Paano na karon ng dapat magtikang na dang mga negosyante da sa barangay barangay Tangab, barangay Tangob. Barangay Tangob, no? Akad sila sa barangay Tangob, plete naman sila dito sa Bacolod Government Center. Kung kulang naman nila dokumento, balik naman sila sa barangay Tangob, balik naman sila sa Bacolod Government Center. Balik-balik ang duwa nila. So, depende ni sa Lunes kung bala ma-reach, no, sa syudad ang target, nga 100% nga participation sang 61 tanan. Tingnan nila na mapatawag ni si Barangay Kapitan Villarosa ni isang syudad taho para mapamangkot kung ano ginang plano niya sa barangay niya nga daw iyahon lang na. Amo na tong sabat yan, no, sulat, no, address. Amo na tuling sulat niya. Kay Sir Montoyo, nga hindi na siya mag-interest sa business one-stop shop. Hindi na siya natuon nga syudad sa bago. Kaya ang bali Action Rex, wala man ni personal wala man ni isang pinilitik ka nga ginatawag, kundi disiplina gid lamang sa mga negosyante. Tanan nga barangay siya lang? Mayroon pa na iban Action Rex nga mga non-participating barangay. So, depende pa na next week kung makompleto sila 100% ang 61 tanan sa mga kabarangayan. Ilang taon to na? Kung sino na mga barangays na? Saan mapagwa si Montoyo? Kaya sunod sa Action Rex by Monday, Holton niya kung maka-respond, no, ang mga 61 tanan ka mga barangay sa panawagan kag sa EO ni Mayor Bing Action Rex. Sige. Balita-balitan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action dahil sa Lazaro. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi nga lang sa wakal si Mr. Montoyo, ha? Pamatod Mr. Montoyo, mark my word, dire sa Action BBB. Nga kung hindi ka makahatag example, ari na barangay Tangob nag-call sang imo sini nga pagpanghangkat, basi kung lang na sa wakal ang imo nga wakal. Dapat pamatod-an tayo nga sampulanta. Kay masagsag ni batasan sa iban nga mga barangay officials na ilabi ng barangay kapitan, hindi sila magbutang sa lamisan nila sa one-stop shop nga ginatanay sang syudad para sa ila. Pareho lang na nga wala sila nag-cooperate sa programa sang syudad. Kung may problema, gidman niya, ang mga negosyante sa iya sining barangay, dito na nila kitaon sa lamisan nila to. Kay mapilitan man sa gyapon nga magawad to. Di kung may mga kakulangan sila, uli pagawaron sila. Hindi kay dalon sa barangay, nga sa barangay pa. Nga to nagito sa NGC, sa New Government Center, ang ginatawag nga one-stop shop, nga dra pa makadtos barangay mo ya kapitan, haw? Ano na da? Nulunuan o kung bulutangan basura? Ano ni si Kapitan Villarosa daw pamatyagan ko, ikaw ang tag-iyas ang bakulog.
Ang taon ta niya. Yari ang report ni Aksyon Eden Abuso, kantuan tanay patrol ta. Si Aksyon Eden Abuso, may kang tanan sa palayagban sang LTO Bacolod na bato na ang memorandum angot sa 15 oras nga seminar para sa mga aplikante sang driver's license. LTO Chief Tamposo nagpahayag nga wala pa may baluan kung sano iga-implementar. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa aton sining patrol. Aksyon Eden. Aksyon Eden. Oh, way pa si Aksyon Eden. Hindi siya maging malparahi ini. Gantuan tabi, balikan ta si Aksyon Eden sa... Si Aksyon Eden, ha? O, Aksyon Eden? Action Rex na bato na sa Transportation Office Bacolod ang memo angot nila sa 15-hour seminar para sa mga aplikante sa driver's license. Sino kay LTO Chief Ruben Tampos, ila pa ginahulat ang dugang nga instructions kag direktiba gikan sa head office bago i-implementar ang amo nga mandato. Sino kay Tampos ining kabahin sang action plan sang LTO kunin magatukod sang Drivers Education Center agon magkapatigayon sang 15 hours theoretical driving course kag driving enhancement program. Kung makatapos na Action Rex ang aplikante sang 15 ka oras nga seminar nga tungaon man sa pila ka adlaw, pagatagaan ini sang certification nga amo naman ang ipakita nila sa LTO nga maga-issue na gid lamang sang lisensya. Di palayag ni Tampos sa ipatukod nga driving school, kompleto ng pasilidad kaangay sang classrooms, reading materials, computer, kag mga salakyan nga pwede gamiton sa pag-test drive. Ang mga instructor o kon ang matudlo ang dapat nga accredited man sang TESDA kag LTO. So kay Tampos, paagi sa maid-id nga pag-edukar sa mga ma-apply bilang drivers, malikawan ang mga aksidente sa dalanon nga madata na subong nga panahon. Pamatay na to na si Mr. Ruben Tampos. Pero wala pa man na implementation eh. Dahil pa kami directives ni kaya maging napasubmit pa ang regional office ng mga requirements. Lagay pa mas specify kasi siya ma'am sa memo. So eventually siguro masugod na guro sa mga applicants ng student permit. Sir, mainly gani, ano ganing purpose? Sir nga, 15 hours gini sir. Actually ma'am, tungkol subong sang issue parte sa mga sa road safety plus mga road crashes subong nga doon nagsigisigi na do daily may mga road crashes incident na sa dalan. Then ang nag-come up ang LTO, part niya sang iya nga action plan nga mag-put up sang Drivers Education Center. Kag gina-required gid ang mga applicant sang license to undergo 15-hour theoretical driving course and driving enhancement program siya. Balita gikan sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:34 nga oras. Daligid lang kay may breaking news si Action Nonoy de la Cruz dito sa Southern Negros. May yarang bata nga nagalutaw sa Taytay, Kampisang, gina-rescue subong, no? Yari ang kaunas report ni Action Nonoy de la Cruz sa Flash Report. Action Nonoy. Action Rex, may hutog sa tapalamak sa Action Radio Bacolod. Aring kita subaw sa area Action Rex, no? Ang SPN na nila kami Taytay, Kampisang, no? Barangay ng Baruto, no? Aring kita subaw ang persa sang rescue Action Rex, pagod man nga may nakita, no? Nagpositibo karon nga may bangkay nga naano dire kagara sa dalom sa saligid sa Taytay la. Ang problema kay hindi pa makuha Action Rex kay ara di sa dalom nagdasok na pa sa dalom kag ginaidiyahan pa subong sa mga taga-rescue
kung paano makuha ang bangkay, no? So, pa-rescue, way pamabalaan kung babae kung lalaki? Way pamabalaan? Way pamabalaan natin, kaya pa sa dalong sang taytay. So, ngita pa tanay sa atong nga diving gear nga para masalom kag makwata kita naglukot sa dalong sang taytay. Nagalukot sa dalong sang haligi sang taytay, Rex. Kag ginatingwa sa lungkot. Pero salong pagbilang sang isa sa mga rescue ara positibo nagalukot si dalong pili makwa, no? Kag so paano ay pamabalaan kung babae o kung lalaki ang nahinabitang bangkay nga nakita. Pero kay na, antes naman siya nakasulod dito sa dalong sang haligi sang kwan, haligi sang Taytay Action Rex. Nakita ini nga nagalutaw-lutaw, no? Kag bangod nga mabaskog ang daludo sa tubig, nga din siya kag dumasok dito sa daw sulo sapatos ni Blasang Kwan. Sulo sapatos ang haligi sang Taytay, no? May gikab sa dalong, may awang sa dalong, kag dito ini nagdasok ang bangkay Action Rex. So wala pa mabalaan kung anong kabangdanan nga nalubos siya, no? Wala pa makakita ang lawas, may pilas, ano? Basta, no? Si Rex, nga ginatingwaan man sa karon, nga mabalaan kung bala babae o kung lalaki, may edad na o kung bata pa, ining nakita nga bangkay nga nagalukot sa karon sa idalom sa sulo sapatos, no? Sa sining Taytay sa Taytay Kampisan dire sa barangay Mabarata ko si Rex. So, bali may missing dira nga amo sinaw nga bata o kung may edad na? So, pero way man sang may na-report. Way man reported sa pulis? Negative. Oy. Ang din gani Mambaroto area na, no? Mambaroto ni, barangay Mambaroto ni. Ini bilang antes ka magtabok sa Mambaroto na, alin dire sa may barangay Hilmontilla. Yung Taytay Action Rex yung kinalabayan sa okay. Oo. Pero sa maalok ito, na dasok to sa iya, sang kwano. Yung sulo sapatos, bila sang haligi. Sige. Ogdan lang din rescue para makita tagay kung ano tong basi hindi man taga-drabla, basi nanod lang na da aksyon no. Sige. Op di lang da kag kung ano dang masaga pagid nga mga information da. Sige, Action Rex, no? Ay, tagto lang ang gupito nga di dugay-dugay, no? Kaya, ginagawa pa man sa mga taga-rescue, pinagiban sa KSP Junilo nga makuha ining bangkay nga nagdasok diri sa idalom sa haligi sa Taytay Kampisan. So, maning press report kata madala sa sining Kiyaon, direkta kita nga nagapalayag diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gyapon, ini ninyo ka aksyon. Aksyon, Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Report! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita, flash report gikan sa area sang barangay Mambaroto. Sining alleged nga nasapuan nga hindi pa man to klaro kung bata to, kung mayro edad-edad na, kay nakalupot to sa isang part sang Taytay sa Mambaroto. Ang ining bangkay nga nakitaan sa mga rescue units. Dito na subong ang rescue team, actually sang Sipalay, sa area mismo. Bantayan ang dugang siniya nga report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:39. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga kaaksyon tadira, may tisi para sa pampabakod sa immunity booster ta. Kay kung mabakod ang immunity booster ta, layo ta sa anuman sining nga balatian. Kung ang alkaline base nga vitamin C, ang paghahambalan ta, makabulig pagidi sa ato. No? Inang ginaubo ka, ginakataro, ginasipon, wala ka nang hahanapin pa kung ang amigo ko, kundi may tisi gid lamang. No? May tisi, isa ka alkaline base nga vitamin C,
Para gid sa taong gasiburo, ginakataro, ginasipon, ginaubo, may tisi ang katapat sina. No? Kag isa pa, Santon Plus Herbal Capsule, ining kapsula nga nagatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag, cyst, tumor, goiter, kag iban pa, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina. No? Hindi tagid pagalipatan, pares gining duwa, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, isa ka alkaline base nga vitamin C. Sarang mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya, o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online. O kung di gani magpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magpadala lang mensahe kung mag-order sa inyo sining nga mga kinanglanon nga vitamin C kag bulong mga kaaksyon. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:41 na. Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo house and land, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Balago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sining Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, basi makadalagsay kamuda. Ara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload sa nga itong sining nga mga obligasyon. Sa kay nini nga bilyarong may lang nga pag-monitor na kay Inday Ann Aksyon Mary Angeles. Good afternoon lang sa kay Josephine Fertas ko no. Kag Indang Laurelia, mga loyal listeners. Ayos, thank you gid Mary Angeles. Kay ang ila liarte gayon dato, may lang nga pag-monitor dira sa Bangga Totong Uno, Barangay Felisa, Angie Gayon Dato Castillo ini. Ayos. Dagang salamat Angie. Ninit Bayuna Armodina. Ano pag-monitor sa barangay Lagran Hala Carlota sa apo ko nga si Iori. Happy New Year lang da. Salamat gid rin sa kay Ninit Bayuna Armoneda, sa kay Mary Jane Saludares, Albert Contiga, may lang pag-monitor, Trexie Ibosillo, kilala ko, ginaway Rode Gasataya Takiso, may lang pag-monitor, kay Dali Yasa, good PM lang, ayos John Arquilias, Dino Alec, may lang pag-monitor sa pamilya Munoz sa Carmenville, kag sila ni Raymond Ronel Magnabi, ga-monitor gid sila. Ayos, thank you so much, dagang salamat Dino Alec. Alan Parcon, may lang pag-pamate, aksidente di sa Guwing Talok, Bago. Ate, sige, pa-check ta na, Alan Parcon, ha? Kay parang kinalon sa gay, Maricel Arivalo Bendol, Bipoy Arquisola. Si Action Bipoy, Arisa ga-monitor. Si Leonila Tarosan, wala nga pag-monitor man. Kay Hope Gangoso, dara sa Binalbagan, good PM lang. Kag Jacob Ravina, may lang nga pag-monitor from Paglaong Village, Barangay Mansilingan. May lang nga pag-pamati, Jacob Ravina. Sa kayo Simong Caltorilla, si Remy Marfil Tacanloy Jr. Good PM lang. Jenny Solgon, alang nga pag-monitora kay Jenny Solgon, kagatamayaw lang sa kay Tatay Tony Hisolgon, nanay Biging, Manong Romel Pagsuberon, Manang Bibi, Nora, kag Jinjin. Halina sa Beige Mingostanda sa Bangga Hulia, Valladolid lang. Kay Gian Recicio, good PM lang. Thank you so much, Gian.
And Joan Mill sa Victorina Heights. May lang ang pag-monitor Joan Mill. Gia Rihon, may lang ang pag-monitor man. Kagay Jonami Vinyas Josoy. Good PM lang. Greet lang sa gali kay Nanay Junita. Nga gapamatigid sa imong programa. Ayos, dagang salamat Junamhi Vinyas Josoy. Gerald Babaw, may lang ang pag-monitor sa taga Jinsan sa Maine. Phase 4, Kabangkalan City. Ayos, thank you, Gid Gerald Babaw. And sa kay Welba Bungkalon, may lang ang pag-monitora. Kag sa palangga, yang amay kagiloy nga si Fred Cagros Coset Lombo sa Hacienda Emma Manapla. Happy New Year's. Okay. Sa pamilya Lombo, kag Bangkairin, gali sa Victoria, salin sa Morsya. Ayos, dagang salamat. Welba Bungkalon. Kay Ares Patorio, may lang ang pag-monitor Ares. Kay Lensky Salas, gasud-sud sila kalamay hati. Gapaila-ila kagida Lensky Salas ba? Kay Bia Jonathan, may lang ang pag-monitor. Kay Manuel Crisosto and Ronnie Robles, ang barangay Don George, Araneta, Bago. Kay Edwin Pineda, kay Heaven, may lang ang pag-monitor sa inyo dira. No? Paring Mark kag Ems Magbanwa, good PM lang dira sa area sang barangay Handumanan. Paring Tip-Tip kag Lirasan sa barangay Estefania, Bacolod City. Paring Elmar kag kay Mrs. niya Trafangco dira sa area sang barangay Mansilingan, good PM lang. Sa kay paring Renz kag Leia Campus dira sa barangay Suman. Kag kay paring Philip kag Tintin Rizaldo sa barangay Alihiso, ga monitor man sa siningod to, may lang ang pag-monitor pare koy. Kag si paring Renly Marter dira sa Banwasang Valladolid, kag sa Marter family da. But din alayo-layo na sila kay action na Eric Galia. Sa kay Christian Roa sang Victorias, may lang ang pagpamati. And sa kay medyo okay gakuan siguro subungay. Ga ano ga dinhi ga duty o kun dinhi sa subong man. Paring Alex Payas Bla sa barangay Estefania sa Purok Pahodos. Gatamyaw lang si paring Alex Payas sa kay Mama Alma kag Tito Boy Rimada sa barangay Alangilan. Thank you so much, good sir. Ayos. Kay kagawa din Bongjo Campo, kay Agustino Lidesma, kag Pamilya Lidesma. Kay Christian Roa, may lang pagpamati kay Aiko Takachi. Watching po ako diri sa Japan. Okay, nakadiya sa Japan. Aiko Takachi. Jigo Bal Flores, watching from LCC Impik. Sa LCC Impik, La Carlota City. YY, Arnold, Mark, Tita, Diting, Sir Jig. Ayos, salamat sigid. And sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, ay lang pag-monitor kay Maria Los Grijaldo Macunat, Nining Abiliar Ong. Ayos, dagang salamat. Ayos, sige. Kagawad Jofred sa Pantas ang barangay Robles, La Castellana, kag Kapitan Chad Feria. May lang ang pag-monitor. Standby mga kakson ha, manong baliktad dugay-dugay kay mahinang kalaban. Matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Kasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita, una sa aksyon.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Standard Time, las 12:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sa nga pagpangalagad sa Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig. Last 12:59 ang aton oras, mga ka-aksyon. Gina-check tanang linya ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Out of coverage ang imodrang linya Aksyon Nonoy. Out of coverage, gikan dra sa may area sang Sipalay. Kaya kuha na tong bangkay sa kababaye, kag wala na sang panapton sa pangidalom nga bahin, mga ka-aksyon. Karon dugay-dugay lang ba si malabota si Aksyon Nonoy de la Cruz kay daw kabudlay gito sang linya sa area sang barangay Cartagena sa Sipalay. Dali lang kay Aksyon Nonoy de la Cruz na ba si kon ang imo sining location anay ma-change mo dira parang mas maayo pagidang lambada mo, no? Kadtuan tabi si Aksyon Nonoy de la Cruz sa linya yari sa mga ka-aksyon sa balita gikan sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz gikan sa syudad sang Sipalay. Aksyon Nonoy. Okay. Aksyon Rex, direct, no? Ari may mga development na kita. Nahawas na siya, nakita na. Kag isa ka babae, Aksyon Rex, no?
Kaga wala na ini siyang underwear, wala ini siyang underwear, dili na Uy. mabalaan ko pilang edad, kay ara na sa state of decomposition ng sining lawas. Ba't may nakakilala na Action Rex? Areo, kakilala siya. Sino kilala mga bayday? Oo, ako na nga amiga. Amiga mo? Sino ngalan niya na? Si Geraldine Casipong, ang hayo yan, si Cute. Cute, pila na edad niya? 17. 17? Taga di na siya? Taga Kambug nagbali na sila sa Kambugiot mo, kay dire na sila sa una. Dire sa Kapisang? Oo. Tapos ang balin sa Kambugiot? Lagaw-lagaw man di sa kaya, di man di ang magulang mo. Dire kay star sa Kapisang yan magulang? Oo. So, saan mo siya nadula? Sang New Year ko no, basang babae sito nga kung tupad balay. Oo, ito para ilang mo balay ni Sara niya na? Oo. Sa New Year, tiyan na to sila mo kayo na hubog ni siya? Oo, hubog sa. Hubog siya? Sino po din naginom? Wala kami kabalo, kay wala man kami na danay nga nag-inom. Oo. May mga barkada na siya ng mga lalaki, wala? May ara man Mga taga din? Wala lang kami kabalo. Nakita mo ito sitwasyon niya, wala na siya sa underwear, wala na siya pante. Anong ginasuksok siya tumadula siya? Wala kami kabalo, kay do ang iyabayo do amo ginasuksok ya termi mo. Oo. Amo na kabayo? Oo. May relo siya, kita mo relo ya? May relo na sa. Amo ginang relo. Sigurado ka nga siya kinakita hindi na makilala nga lang kasi lang bukaro ng mata bala Action Rex. Pero kung di ba kami relo na saga? Oo. Nga siya na nakabalo kung nga Ilan pala ng edad niya? 17. 17 or 16. 16 or 17, no? Oh. Siya to galing alam niya liog action noy. Oo, sang year pa. Sino ginaistara yung nating ari sa bong? Ang iya magulang. Yung iya magulang na puli na? Then, amo na ginaistorya sa pulis? Magulangin ng bata ng babae, oh? Sige daw ka kontra man na. Action Rex, kato man yung magulang, ha? Oo. Kato man yung magulang. Sige, sige. Oh, dali kay Sige. Ginakuan siyang poliso. Na-investigar siya subong. Salot lang ko kadali. Agim lang eh kay nag-load kita, no? Sir, makapag sir kadali sir. Sino kay kanang alam sila kaliyok ng isang bumangot? Dada, sino kay alam sa mangot mo na? Oh, tumakot pa sa polis. Manghod ya? Oh, damo barkada ako no, Sir Rex. Sila. Oo. Ayaw kabalo ko din sa naglagaw. Oo. Sino pulis niya sa sila? Mga taga-dire na lang sa kanila. Oo. Mga barkada. Oo. Kaidara niya lang man. Laki bae. Laki bae mo. May harap man laki, may bahay. Confirm tadi Action Rex ako sa login. Sa saan na dula si Giti? Ano nga lang dyan Rosemary. Sa saan na dula si Giti? Sang 31. 31 gauge? 31? Sang 1 na. Sang 1? Ano oras? Oo, ay pangita sa namon sa pagkagabi, way sa katulog na sa balay, pagkaga, pangita sa namon na sa nakita. Sang gabi, sang 31? Pagka-expect ko, napuli na sa balay, napangita sa namon. Pati si Tito, kapangita naman siya kay maupod sa bukid. Oo. Pero way siya namon nakita, tabi way napuli na sa. Okay, so wala ka mo kabalo ko na repisade ko na puli na, muto nga wala, huwag yung nataranan niya pangita siya. Na-report yun na sa itong mga pulis, ang tabong, mapagkadula niya, why? Way pa. Okay. So kung primado nga siya gining manghod mo? Oo. Tanong nga pala tandaan na, di kaya aron na, Iya nga bayo ka lang nangyari do. ang garilo pa tayo. Pag ang pungos yaw. Gisoksok ni siya sang, anong ginasoksok niya sa madula sa? Amo na yung suksok ko. Hindi ang sa dalong bla, kaya wala na siya sang ginasoksok sa bus dalong. Nag-short siya, nag-dardo, ano? Way ang kabalo ko anong suksok kaya basta nakita ko na siya mo nung bayo o. Oo. Di sino ganing alam mo pala Rosemary. Rosemary? Kasipong? Oo. Sige. Pila edad yan na? Ano? Pila edad ni Rosemary? Pila edad ya? Rosemary, pero lang edad mo, Rosemary? Pila ng edad mo, Rosemary? 18. 18. Ano yan ang galing biktima na? Ano yan ang biktima? Manghodya, Action Rex, Manghodya. Okay. Oo, Manghodya ni si Cutie Kasipong. Pila ng edad ni Cutie ni? 17. Cutie ginangalan niya? Cutie ginangalan niya? Hindi. Sino kaya ganang matutuwa ng ngalan ni Cutie, Rosemary? Geraldine, Action Rex. Geraldine. Oo, Geraldine. Geraldine Kasipong, 17 years old. Wala na siya galigin pangita man siyang iya di kuan, pamilya gid sang madula siya. Kaya daw suno sa kay Rosemary nga magulang
ginhaga din siyang mapuli dito sa bukid, manlayo ng kabugiot mo. So, ang papati nila nga, basi ko nadala na sa Nagpuli iyo. na. O, sa ilang pamilya nga magpuli dito sa bukid. That's why man sila mag-report sa atong pulis sa barangay nga nadula, abi kay Galaom, sila nga basi nakapuli. Gaeskwela pa na eh. Dali lang. Gaeskwela pa na eh. Eskwela pa ni si Cute. Eskwela pa ni si Rosemary. Wala. Wala Wala na sa gaeskwela. Grade 7 lang. Grade 7? Grade 7, no? Grade 7. Amo mo tsura sa imo mga kota. Buwa pa ko ni Action Rex. Grade 7. Kuha ng eskwela sa bong. Puti na kag guwapa nga bata. Ginapamangkol ko sa ganit isang last nila nga makita kung dala anong ginasok-sok lang nga pag-idalom. Hindi na nga radas lang ng dampi daw. Ano na, lagyan na da? Pakambugiot? Hindi, kay may pamilya sa di Action Rex. Kay may pamilya da siya gali. Lapit lang na da? May utod siya di nga rin sa Kampisang Gistra, lapit sa suba ang balay. Ti lapos nang ginakitan siya. Ano, Action Rex? Lapos ang suba? Oo, aral lang sa Mihigad balay, ang suba ila balay. Okay. Lapit lang sa suba. Ning Ti ang pamilya iya sini amo na ang na-interview mo bagulang amo nang ikadtuan niya da? Oo, amo ni si Rosemary ng katuan niya. Ang iya magulang. Din ang may bana na si Rosemary? Oo, Rosemary may bana ka na ha? Oo. Ano si Action Rex? Sabi may mga isap ka siya. Oo. O sige, Action Rex, kuha kayo kapamati siya. Rosemary, din ang bana mo iya subong? Ready sa Kampisang. Pagka din ni si ang manghod mo niyaw, din ni naghalin sa inyo ni sang antisan na dula? Oo, naglagaw din sa ginagad na sa mga mapuli ang bayat. Basta sa mga puli, di nasa ko naman yun. Dra sa New Year sa inyo? Oo. Pero si mama mo nagpuli na tuya sa Ilabalay. Oo. Tapos pag kagabi sinadi niyang manghod mo? Din siya nagkadto? Di naglagaw siya sa sulod ng mga barkada. Kung ayaw ko kabalo kung pag yung mga upod niya kay tagadira lang man ang mga barkada. Di pagkadulay ato sang gabi to sang 31, way ka nangita sa iya kung din siya? Pagkita ko sa pero pangita kami upod si Tito ko upod ni Papa. Pero wag siya mo nakita. So sabi expect ko lang yan na po sa bukid. Tapos pangitan nyo sa subong, tubtob nga nakitaan siya. Oo. Di, pinakabilog bata nyo sang bana mo? Siya lang. Way ka mo bata? Niyara, isa. Isa. Ang bana mo din gobra? Tricycle driver. Tricycle driver? Din siya subong ato sa inyo? Ay, siya subong. Sa tupad mo man? Ayat. Medyo layo lang sa akon. Layo-layo lang sa imo. Okay. Daw, hindi ka interesado sa pagkapatay sang imo ning auto daw? Rosemary? Ano? Sa lingkod daw, hindi ka interesado sa kamatayon sang utod mo ni. Tiyang, pila ka mo ka mag-utod gani? 9. Siyam ka mo kabilog. Ikapila mo ning utod si Jeneline? Katatlo na siya. Ikaw subang? Subang ko nga baye. Subang nga baye, pero may subang pagid nga laki. Tida pa balon nyo na itong ginikanan nyo? Wala pa gani kami to. Basta nagapamati sila subong sa Action Radio, itawagin na lang sila ho Dinto sila ganito sa kwanto, dintong area, gintong inyong balay to? Rosemary? Malakat lang kami to para subong. Sige, okay. Action Nonoy? Ilog lang ta kay Action Nonoy da? Okay, Sir Rex? Sige. Sundan na lang na sigurong kaso na Action Nonoy kung ano dang madangatan karon sa investigation. May police na dira? Ari na. Nagayo ka na kus police nga mauna ta interview. Kaya interview sa. Sige, ayaw ko nga siling ko
interview kita. Okay, kunabi, police bay, para maka-final na tada report, anay? Ate, sige, ho. Kay, natutan lang ko na ng resulta sa investigasyon nila sa Rex. Why na siyang police pa nga ma-interview ka, oh? Police? Oo. May-ari. Galing kay Embot lang kung mapa-interview na eh. Kay, kakandak pa man sila subong sa investigasyon nila sa Rex. Bisan ni siya lang anay, ah. Bisan ni siya lang anay, si Chief Oida. Si Chief? Oo. Why? Why si Chief? Abo si Deputy, sayang ko pwede na interview, ah. Pwede na sa. Naton gamay lang, ah. Alang ko na pa. Alang ko na at si Rex. Tisa na nila ipagwa ang information sa dason si Mana pa? Kamot, kaya tadi mahimo ni. Kay Inis na. Ay kabudlay nga sitwasyon ng ilaning. Para sa kasayuran ng tanis ang pamilya, to at least official nga sa ila, magikan ang announcement. Sino tong nalipat ko to sang ginikanan, to sang silang bata to, taga din to slaga ni Aksunonoy? Taga Kambugiot? O, base ko nag-monitor nila sa Kambugiot, sa pamilya ni Jeneline, ano nga apelido nila to? Kasipong, Jeneline Kasipong, base ka-monitor kamuda, alias Cute, nakitan siyang bangkay na, dira sa suba, malapit man lang sa puluyan, sang iya sining utod, nga si Rosemary. Base ko nag-monitor nilang ginikanan sa Kambugiot, lihog lang kadto sa area sang Barangay Cartagena. Amo ginang sa Kaonda? Amo na da? Barangay Mambaroto, Kapisang. Mambaroto? Oo, lapit lagi din sa city proper, Action Rex. Okay. Oo, pwede din mo, okay, hindi siyang interview. No. Sige lang, belandas lang. Sige. Okay. Sige lang, i-follow up ko lang. Sige. Official na statement si Kernel Sabando. Action Rex. Basi Action Rex, so, amo na yung follow-up na ito nga report na nakuha na ito na bago-bilang, no? May kang tanang sa sinyo sa puwan nga bangkay, mga kulturan, dire sa Taytay, Kapisang, no? Isa ka babae, wala na siyang underwear, kag nakilala niya sa kay Geraldine, Kasipong, 17 anyos niya, taga Kambugiot, sakop sa barangay Manlocahok. But nagbisita dire sa puluyan sa Gistingutod sa tong New Year, no? So, amo na yung report katong dala sa sining kiniyon. Sa Gyapon direct kita nga nagapalayag diri sa siyudad sang Sipalay. Sa Gyapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Report! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa siyudad sang Sipalay. Ibase ko nag-monitor ng pamilya ni alias Cute. Nasapuan ni siyang bangkay na dira sa area kung sa din malapit man sa puluyan sang himata sang utod sini sa area sang Cartagena, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:14 nga oras diri sa aton sa nga pagpangalagad. Kadtuan tanin balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kini may kang tanan sa 72 milyones pesos nga balor sang shabu na confiscate sang Bacolod City Police Office sa bilog nga tuig 2019. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa 72 milyones pesos nga bilitanan sang shabu ang natigayon nga mga recover sa Bacolod City Police Office susunod sa isa ka tuig nila nga kampanya humalin sa Enero to Disyembre sa tuig 2019. Aksyon Rex base sa record nga ginhatag sa ato ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office 6,083.26 kagramos ang shabu ang equivalent sang 72 milyones pesos kabilis ang shabu ang ilas din nga recover. Aksyon na Rex sa diin nakapin sa 601 ka mga drug pusher ang ilan na resto, 340 ka mga drug user kag 23 ka mga minor de edad. Ikumparar sa naglikad nga tuig 2018 nga mayara gid lamang 33.8 milyones pesos nga bilis sa shabu ang ilas din nga na recover
sa 2,824.878 kagramo sa Cebu Action Rex. May kapin sa 445 ka mga drug pusher ang naresto, 195 ka mga drug user, kag 16 ka mga minor de edad. Sa tuig 2017 Action Rex naglabot tagid lamang sa kapin 19 milyones pesos ka market value sang Cebu ang ila sila na recover sa total nga 1,586.975 kagramo sang Cebu ang ila na recover sang 2017. May kapin lang sa 275 ka mga drug pusher ang naresto, 255 ka mga drug user, kag tatlo ginamang diri ka mga minor de edad. Iba man ko tato si Colonel Pico, anong rason kung nga ang nagataas ang bilis sa Cebu diri sa masyudad sa Bacolod, kag yari ang isabat sa interview sa Aksyon Radyo. Nga aga pasaka ang aton nga market value. Una ga determinar sinay Action Eric dalo on demand in supply. Bangod sang agresibo naton nga kampanya, nagamahal man ang droga. Kay hindi man sila basta-basta na nakabakal, especially ang aton nga mga pusher dira, may pagpamintaha man. Kasi nga buday na subong disposanay. Isang una pe badre to subong nga taas-taas na ta kay iwat gyud supply. So amo na ga taas ang aton nga market value sang una from 6,000 subong 12,000 na per grams. Diri ang street value sa sudad sang Bacolod. Amo na nga how aggressive ang aton nga campaign against illegal drugs diri sa sudad sang Bacolod. Sa matutuod lang gapang una kita gani no diri sa bilog nga Region 6 kung campaign against illegal drugs. Kung nga aga pasaka ini, aside sang ga-operate ang aton nga PDEA diri, upod sila sa aton ga-operate man ang aton nga Regional Drug Enforcement Unit diri sa sudad sang Bacolod. Kay muna gani nga makadako sila kisa madako ay na madakpan kay hindi na sila identified sa mga drug personality diri sa Bacolod. It is why kung kisa makatag kita info sa inyo nga milyones ang mga accomplishment hoping nga mas madamo pag kita yang madakpan, especially mga high value target naton this 2020 Action Eric. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pagbalon nag-report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagkapiot gid sang orasan namon Aksyon Eric Magbanwa. Pabosan lang niyo kung sa masunod nga adlaw ang atos nga road dogsing. Ay pwede. Kantuan tayo sa Aksyon Artay Hopon sa Kapitolyo Provincial. Naka-standby pagpabakod sang emergency kag control center sang probinsya, prioridad sang PDMP sa tuig 2020. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Artay Hopon gikan sa Kapitolyo Provincial. Yari ang report na pod kay Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Pagpabakod Action Rex ang capability kag especially ang target rin ni Dr. Shepard Gerhard Kailian ang tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Base man sa parayag sa gobernador na kinahanglan this 2020, makabutang sila makapamtang sila sa mga command and control center para sa madasing nga pag-akto sa diyon sa kalamidad ng disaster. No? Kaya doon mo nang kulang suno sa iya, diri sa bahin sa PDMP, antes naman katuan kagbuligan ang pinakamalukal government units nga mga PD or CDR mo, no? Nga ma-providean man siyang ilang pagkinanglanon. Pero sunod diri sa kay Dr. Kailian, nga dapat tunakon diri anay sa probinsya, parang in kaso gitman, nga mayara sa magluntad nga mga kalamidad o kung emerensya, may mag-responder. No? Niya isa din model o kung isa sa mga maayos rin ni Kailian ang iyasang mga 911 sa Cebu kag 911 man dito sa Metro Manila nga sa rin nangin mayong ila setup nga mo man ni Augusto i-duplicate o konsundon sang Negros Occidental. Yari sa pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Shepard Gerhard Kailian. Tuwang kay Governor Bong Lacson nga instruction is na kinanglan i-capacitate ang province to coordinate and to have an emergency operation center and command center sa aton nga probinsya. So muna na yung aton nga infrastructure. Sa parayag ni Dr. Shepard Gerhard Kailian. Balita sa Kapitolyo Provincial para sa Aksyon BBB Program. Aksyon Artay Hopon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Akson Artay Hopon. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Akson Radyo, Philippine Standard Time, 1:21 na nga oras. Sa mga kaaksyon tadira Santon Placer Bal Coffee Mix anay ho. Para nga makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic. Importante ni. Naka Santon Placer Bal Coffee Mix. Coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Santon Placer Bal Coffee Mix, kagang isa pagidre, Santon Placer Bal Soap, pampaputi, pampakinis ang kutis, pampadula sang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa giya, kag ang amoy sa ilong. No? Santon Placer Bal Soap, mga kaaksyon, ang gamiton ta. Parang sigurado pampabeauty. Santon Placer Bal Soap kag Santon Placer Bal Coffee Mix, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakali na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.page or sa Kalusuganyan Facebook page. Akson Radyo, Philippine Standard Time, 1:22 ang aton oras. Kadtuan tang balita ni Akson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa Akson Percival Villamor standby anay noy. Ini may kang tanan sa 39 anyos nga lalaki nga may kaso rape gindakop sa mga kapulisan. We have Akson Roger Gotib. Dakop sa mga katapos sa kapulisan ang isa ka 39 anyos nga lalaki matapos nga ni siya gisilbihan sa mandamiento de arresto nagapakatubang sang kaso nga paghimros. Ang gindakop sa kapulisan alas 2 sa taglas ng hapon kahapon gikilala ka Ricardo Hobantok I. Escorial, 39 anyos sa gina sa siling na kag residente ini sa Asinda Amigos 3, barangay Tirapahan, Ciudad San Cadiz. Ini siya gindakop by virtue of warrant of arrest kag ginisyo ini sa korte may criminal case number 19-7063-C sa kaso nga rape by sexual assault. Ini sa inalam sa Article 266-A paragraph 2 sa revised penal code. Ang report nga ini may angot sa Republic Act 85 o Code 8353 kag in-issue naman ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang executive judge sa RTC Branch 60 sa Ciudad San Carlos ginakapit sa November 20, 2019. Ang bill nga recommended para sa iya sining temporaryo nga kailwayan mo ang 200,000 pesos. Pero ini siya wala pa man makapos ang bill ginahatag sa iya ang pag-ibalo sa iya sining constitutional rights kag ini siya ang may dalo man sa medical examination pagkatapos ginsulod sa PNP Custodial Facility. Report gikan sa Ciudad San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad San Cadiz sa Iluhan Taneng La Carlota sa Central Negros Kitao pod gi Akson Percival Villamor. 39 anyos nga lalaki pilason matapos ginlabo sa siyudad San La Carlota. Yari ang kaunta sa report ni Akson Percival Villamor gikan sa siyudad San La Carlota. Pers? Ang police station sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police, nag-proceed sa nag-responde sa isa ka ginaligar nga sa paglabo alas 11 sang gabi didto sa Hacienda sa Lamangka, Barangay San Miguel, La Carlota City. Sa initial sang investigasyon sang aton kapulisan sa siyudad sang La Carlota Action Rex, ang suspect diri ginkilala sa kay Ireneo Linco I. Mayordo, 42 anyos, soltero, pumuluyo sa Hacienda sa Lamangka, Barangay San Miguel, La Carlota City. Ini si Ireneo Linco ang nakainom aksyon Rex kag hindi sila magintindihan ay sini sa iyang ginlabo nga biktima kag dire ginlabo niya ang upod niya nga ginkilala naman sa kay Ariel Linco Itayco, 39 anyos, isa kabalo kag pumuluyo man sa hinambit nga lugar. Ini si Ariel nakaangkon sa pila sa ulo paagi sa paglabo
sang binangon nga nagalaba naman sang 23 ka pulgada alin sa pulo sa Uriatan sini pakadto sa punta. Kag dito man gindala sa hospital diri sa siyudad sang La Carlota kag gin-refer man sang aton attending physician sa Bacolod Sanitarium and Hospital agod madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Ini karon nga kaso sa paglabo ara karon sa Theft and Robbery Section Division sang La Carlota Police Station. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa aksyon na BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota, Santon Placerbal. Oil para sa mga athletes ta, sakit ng lawas tang tuhod ta ba? Ang aton sining hawa kag ang likod ta. Daw ka na, mits gini pa-massage, no? Magbanyos mo na sang Santon Placerbal Oil, i-massage mo na dayon, 30 minutos tubdobi sa kaoras, maumpawan ka na gidayon. Kasiling ka nga, wow, kahanip sang pagtupa sang Santon Placerbal Oil. Amo na ka na, mits mo? Oh, ang agis ang Santon Placerbal Oil kung pamanyos ikaw, no? Mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ang Santon Placerbal Oil sa online kung di gani pa-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatiyan. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:35 ang aton oras. Salang-alang na ta sa tiyempo, dere sa aton sining pagpangalagad. Kita-kits na lang kita buwas. Dere sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat skid, mapag-goodbye na kita. Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.